Adlaw Iloilo, mayong adlaw Kalinog. Susubong nga adlaw ari kita sa Kalinog. Diyan aton tanawon ang kabilugan sang banwa sang Kalinog. Magli ka nami kung ari ka sa ibabaw. Kung makita nga tama ka nami tulukon sa mga pamalay si Dalom. Yo man makita ng gym sang Kalinog, simbahan sang Kalinog kag plaza sang Kalinog. Kag nga libuton ang dire sa banwa sang Kalinog kag dugay-dugay makakadto kita kung diin ang manami nga pwesto. Ay wala iban aton nga bisitahon ang Mabix Place. Ara na butang sa may Haikon. Ay aton mga kadtuan. Kang video nga ini sang drone kuha ini sa aton amigo. Ay iban kundi si Joel Astorias Solaran. Followers ko no. I-promote ini si Joel Astorias Solaran. Di aton nga i-follow. Suportahan mga iya page. Kag subong ari kita sa plaza sang Kalinog. Kag subong na nao kita dire sa plaza sang Kalinog. Aton na tanaw ng aton mga kasimanuwa nga nagalagaw-lagaw dire sa plaza sang Kalinog. Kag naton ang aton mga followers dire. Damo na nga nagadamo aton followers dire sa plaza sang Kalinog. Tungod nga permi kita galagaw dire. Amo na sa aton nakakilala dire. Samtang kalibot-libot anay kita mang shout out anay kita sa aton mga followers. Shout out si Niel Stephen Rentenio. Shout out makay Mia Orica, Rodolfo Marbibe, Mark Amin, Bibing Blair Blanco sang Limere. Aton may shout out si Jason Castro Verde, Meng Bedrio, Sion Briggs, Zia Celestial Dunsal. Inyo na makita no. Nami tulokon sang banwa sang Kalinog. Imo gid makita kung ari kasi babaw, bilog nga sakop sang banwa sang Kalinog. Imo na makita ang tinda sang Kalinog. Nari na nagapasaka na kita dire sa Haikon. Diyan mapadulong na kita sa Mabix Place. Diyan pwede ka dira magparapahuway sa Mabix. May ara ka mga pamilya nga gusto niyo maglingaw-lingaw, mag-relax kag magkaon. Agi katawhay nga kaunan niyo ang Mabix. May pasambyo ko nga to kasi babaw sa Mabix. Samtang galibot-libot kita mang shout out para kita kay iba naton yung mga followers. Aton si Len Balgos, Delbet Tijada, Nelson Valdilubar, Clemencia Baladay, Antonio Talacan, Emerk Pedroso Banate, Gel Lisa, Alma Cortiguera, Darwin Siaton, Leo Cabaya Mariano, Ayeke, May Gabinete, Sian Clark, Infa Centenniales Pansiles, Ko Binson, Gajen Lago Chiba, at natong kay Hans Rafael Alcarde pa rin yun. Karon ari nakita si babaw sang Mabix Place. Itsura sang Mabix Place kung ari kadre si babaw. May ginma ko may ara kadron. Tanay si Jennifer Billones, Hebra Losada, kay Divilen Catalayban, Lani Lira Sipida, at naton si Noratia Asali Abdul. Ginapa shout out yung mga taga Kalinog, kay Rex Lucio. Wow. Damo kita mga nagakaon sa Mabix Bo. Man makitaan nga tama kapuno ang Mabix. Salamat kid Idol Joel Astorias Solaran. Imo nga drone nakita naton ang ibabaw sang Mabix Place. Patkin sa imo idol. At naton ang tag-iya sang Mabix Place. Kundi ang aton mga amigo Alin Bansagon. At manaton ang ila nga manami magpinting dira. Kundi si Darren Lorelia. At manaton ang tanan nga mga employees sang Mabix Place. Especially kay Dodong Furong. Sa iban pang mga waiter dira. At naton ang ila nga cook. Diin manami magluto. Ano lang nga putahe tama ka nami magluto. At sinyo chef cook dira. Dugay ako na ipakita sa inyo ang itsura sang Mabix Place kung kagabihon. Sa inyo pamatyag manami bala tulokon. Dugay ako na ipakita sa inyo. Ado gid ako nga makibot kamo. Ay pag-abot sa kagabihon, tama ka nami pagitulokon sang Mabix Place. Na makitaan ang kanami sa mga suga sa palibot. Kag nami gid kay damo tawo gakaon. Inyo makitaan may ara nga banda Friday, Saturday, Sunday. Kamo magkadto dito kung magtan-aw sang ila banda. Ila nga man og kanta puro gid managni magkanta. Dili naton ang aton migo dira nga nagabakanta dira. Ban kundi si Juniel Gavin. Ang mga i-promote kag suportahan ang aton nga idolo. Juniel Gavin, maayo ni magkanta mga idol. Pwede din naton i-follow ang iya nga page para makabulig man kita sa iya. Amo ini ang itsura sang Mabix Place sa kagabihon. Tuman makitaan nga daw puro na lang suga ang palibot. Kag tama ka nami daw hindi ka magpating ari kas babaw sang Kalinog. Ano lang nga ara ka sa syudad sang Iloilo. Nga imo makita nga tama ka damo ang tawo nga nagakaon. Out gid naton ang tanan nga nagkaon subong nga gabi diri sa Mabix Place. Kung inyo manakitaan ang inyong itsura dire, comment lamang sa aton kay aton i-shout out sa sunod aton nga vlog. Tanan ko nga makasi manuwa diri sa Kalinog. Gid pagkalimti, like, share ang aton nga video. Madamo pa nga mga tawo ang magtan-aw sa aton. Pag-share sa aton video. Alman sa aton nga Kalinognon. Ara kita nga mga restaurant nga mga managmi kag kilala sa ibang lugar. Nami man pamatian kung ara ka sa ibang lugar. To kita to sa Kalinog. Ara dito nga manami nga isa ka restaurant. O taga Kalinog daw bugal mo man. Siyempre tama ka nami pamatian. Imo banwa may isa restaurant na kilalaman sa Iloilo. Aton kay gabuligan ang tanan nga mga restaurant dira sa Kalinog ang Mabix Place ang manami. Man nga mga restaurant pwede naton dira kadtuan. Ara man kita nga restaurant pwede kadtuan. Rodski Bar and Grill kas man lang sang Mabix Place ang ilang pisto. Nga video hindi ni para sa isa lang ka restaurant. Ara ini sa tanan nga restaurant sa Kalinog. Ara pa ka mga restaurant nga managmi kadtuan mag-comment lamang sa aton mga sudlon. At madamo kay nga salamat sa inyo pagsuporta sa aton page. Panganalipay man kamo sa aton nga video. Luwat i-shout out kag pasalamatan si Idol Alin Bansagon.